Nagpasalig si Attorney John Roel Valaquio, abogado sa Department of Health Region 6, nga ginahitso na internally ang issue natuhoy sa atrasado nga pag-release ang sweldo sa mga empleyado sa Western Visayas Sanitarium and General Hospital kag Alyosan District Hospital. Suno kay Attorney Valaquio, lakip sa mga gintunaan sang silent protest ang delayed nga paghatag sang performance-based bonus, productivity enhancement incentive, Philippine Health Insurance Corporation sharing, collective negotiation agreement, hazard fee, subsistence kag laundry allowance. Dugang pasang natungdan, hindi na sila magpasaka sang kaso kag ginatingawaan nga hindi na maliwat ang ini nga sirkumstansya. However, the problem of this situation is that we would make appropriate recommendations. I would just like to comment especially on the matter. I'm here already because I'm almost a decade in the Department of Health. One of the problems here is that when I entered the Department of Health, there was already a case filed with this person who are involved. Balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Ini si kabanderang Dane Raffles nagabandera sang matudtud nga serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. Radio Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, ang ginaendorso sa mga eksperto nga kampyon nga suplemento. Himo sa gin-extract nga virgin coconut oil nga may antiviral kag antibacterial properties nga sarang makatapna sa mga cancer cells kag mga bukol-bukol sa lawas. Ang D3 Bio, mabakal sa mga butika sa Iloilo.